Masobra 2 pesos nga saka sa presyo sa gatong ginpatuman subong nga adlaw. Department of Energy pabor sa pagdula sa value-added tax sa kuryente kag petroleum products. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Epektibo kainasang aga nagpasaka sa masobra 2 pesos sa presyo sang gasolina kag diesel ang mga gasolinahan. Subong nagabilis ang 80 tubtub 85 pesos ang kada litro sang diesel. Ang gasolina nagabilis ang 81 tubtub 84 pesos ang kada litro. Mabugat naman ini kay Manong Butch nga nagabiyahe sang de pasahero nga jeep. Pag-arangka mo, neutral ka na lang kag mag-ikuan para makapinat ka gasolina, rodom. Para magdubo pagid ang presyo, pabor si Energy Secretary Sharon Garin sa pagdula sang value-added tax ukon VAT sa kuryente kag fuel products. Apang iyan na ini ginatugyan sa Department of Finance. Para sa isa ka ekonomista, may maayong nga epekto ini para sa mga konsumidor. Apang posible nga maapektuhan ang kalidad sa mga programa kag serbisyo sang gobyerno, nitan nga kuhaon ng VAT. Planuhan na ang VAT nga na because it is an important source of tax sa gobyerno. Kung i-remove mo, maubra naman ng government another tax to substitute it. Isa sa mga dako nga nagakonsumo sang gatong amo ang mga shipping company. Gani sila man ang pinakaapektado sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Bentaha para sa ila, in kaso nga madula na ang 12% VAT sa petroleum products. Actually, nag-adjust gid kami, nag-additional man kami ma'am sang on top of our service nga tariff rates. Ginalauman naman sa mga motorista nga dalayon na nga maguntat ang kinagamo sa Middle East kag magataas ang value sang peso agud maghagan-hagan ang saka sa presyo sang gatong. Pud kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa. One Visayas.